serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan ng Kunzays. Upgrade your immunity, do it with Kunzay. Oras ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, petsa 25 na bulan sa Marso, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyu? May maayong balita kita para sa aton mga pumuluyo, hindi lamang diri sa Bacolod, probinsya, sa bilog nga pungsod, Pilipinas. Ano ini nga balita? Ang communist leader nga si Juma Sison nagpalayag na nga i-rekomendar niya sa National Democratic Front of the Philippines ang magadeklarar sang unilateral ceasefire agod kuno ang mga Pinoy makahatag atensyon sa ila ikaayong lawas kag seguridad. Dumayo ini nga palayag ni Juma. Dumdum kamo, si Presidente Rodrigo Duterte nagdeklarar unilateral ceasefire Marso 19 tubtob Abril 15. Ang una nga sabat sadto ni Juma Sison nya nung pakina mo da. Ano nga amon labot na kung magdeklarar kamo ya sang unilateral ceasefire. Gulpi nagkambyo ang panindugan ni Juma. Kay suno saya bilang sabat ini sa panawagan sang United Nations nga global ceasefire. Ambot silingon pangkalibutanon nga ceasefire. Kung may mga inaway man sa iban nga bahin sa mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan, ceasefire anay bangod sang COVID-19 nga pandemic. So, upo dire si Juma Sison. Isa ka maayong nga balita. Buwas nga adlaw na, madeklarar siya Marso 26 tubtob Abril 15 untat lupok. Para sa akon, maayo ini nga balita. Hindi kita na mag-ilinaway. Hindi kita na magpinatyanay kag ginapatay na kita sang kagaw. Kinanglan isahon ang pursa. Magkooperar ang tagsa-tagsa. Kung ano man ang inyo kausa kag panindugan, ipahigad ta inanay. Dulungan kita, ululupod kita, awayon ta ining makamamatay nga kagaw. Kagaw kontra pumuluyo, kagaw kontra doktor, kagaw kontra sa tanan-tanan nga pumuluyo sa bilog nga kalibutan. First time ini nga naka-experience kita. Nga daw sobra pa sa martial law. May lockdown dire, may lockdown dito. Pero ang ginahimo para ini sa kayuhan sang bilog nga kalibutan. Mintras tanto nga
sige ang pasaway sa tao, ritubadong tao, siging lagaw, guwapa sulod sa ila panimalay, wala untat man at paglaptas ang kagaw, kag madamo na ang mga nagkalamatay. So bangod sining palayag ni Juma Season, kinapasalamatan naton ini. Nagapasalamat man ang Malacanang bisan paano ginsabat ang panawagan untat lupok. Ceasefire, hindi kita anay mag-ilinaway, awayon tang isa lang kakaway ang kagaw ining coronavirus. Kabay pa, nga sa pag-isa na sang pungsod Pilipinas, may ara kita ginapaabot nga kayuhan. Kabay pa matapna nini, mauntat na ining kagaw nga nagalapta subong makatalagam, makamamatay. Kagaw kontra tao. Action Radio Philippine Standard Time La 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. May sulusugilanon, may ara opinyon nga nagagwa nga may lockdown nga mahimo ipatuman sa bilog nga probinsya. Ini hinunanon upod sa gobernador, upod sa mga alkalde sa bilog nga probinsya, upod na sa mga opisyal sa siyudad sa Bacolod. May posibilidad na yan na ma-lockdown. Talakayo naton karon dugay-dugay. Antes ang lockdown, dire kita na, no? Ang inyo sinipagatipan sa inyo ikaayong lawas, ang kompleto nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 kamo adlaw-adlaw, para nga matinlong inyo dugo kagatay. Ini sa may mga panakot, mga antioxidant, pangunta sa nagahubag nga tay. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, mag-DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Balik kita sa lockdown. Sa iban nga mga probinsya, may mga lockdown na. Sa Pampanga, gani, nakayuhom ako. Amo na ni nga kadelikado sa panahon. Kay sa checkpoint sa Pampanga, may lungon sila mo. Sila niya, tiner ka sa balay mo, o kung masulod ka diri sa lungon. Porte ang mga pulis. Dausto man, maayo man. Pero balik kita sa lockdown. Anong matabo kung may lockdown? Kung may lockdown na ang isa ka lugar, ehemplo ang probinsya kag Bacolod, ang tanan-tanan nga miyembro sang panimalay ara na sa sulod sang puluyan. Sino lang ang pwede makagwa? Pwede lang makagwa kag makalagaw ang katapo sang kapulisan, mga health worker, ang Armadang Kusog sang Pilipinas, amo lang ini sila, mga frontliner ang Butchilingon, ang ara sagwa. Ano yung matabo sa isa ka panimalay? Ang isa ka panimalay, tugutan lang ang isa sa miyembro nga makagwa. Anong imuon niya? Mangumpra siya pagkaon, kaya kung may kwarta. Kag, ano lang ang magabukas? Makakadto ikaw sa bangko para mag-withdraw kwarta kung may withdrawon ka, na kung may ara. Ang nagabaligya gasolina, abierto na siya. Kaya kinanglantang gatong adlaw-adlaw mo. Mga merkado, of course. Kaya kung sirha mo na karon di ka bakal pagkaon. Mga supermarket, natural, bukas na siya. Amo na ang ginatawag naton lockdown. Pero initanan, ginahimo para proteksyon. Daw totok hapon ang nabatian ko sa interview kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Sila niya, kung mag-lockdown ng probinsya, maupo na Bacolod. Siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, amuning mahimo naton nga magtinir sa puluyan, hindi kita magwa. Kay kung wala na sayluhan ang kagaw, mapatay siya natural death. Daw gusto man na ang palayag sang Vice Mayor sa Bacolod. Kung sundon tayo mas mayo man. Wala sa tapikan kung galagaw ang kagaw, di kung wala sa galagaw nga tao, wala sa tapikan, deadball siya. Daw may rason man si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. May isa pag ito siya, niya kinanglan niya kung ang Negros Occidental ka Bacolod mag-lockdown, kinanglan ang Oriental maupod. Nya kay kung hindi magupod ang Oriental, guwas na daw pulos ang lockdown sa bilog nga probinsya. Amo na ang ginahambalan. Kung saan i-implementar ang lockdown, gasiling iban Lunes, Pizza 30, wala pa. I-final pa ni ang ila sini nga pizza nga
i-implementar ang lockdown sa bilog nga probinsya. Pero kung pitsa 30, Lunes nga adlaw, ang probinsya, Bacolod, kag Oriental, mag-lockdown, tiyan mo na ang pagtenir ninyo sa sulod sang inyo tagsa kapuluyan. Initanan, hindi yapina, hindi paanto sa tao, kundi initanan, kinahimo sang gobyerno para matapna, mauntat, ining makamamatay nga kagaw. Ugali nga mula na, may indirekta siya nga igo sa pumuluyo. Kung ikaw Remedyo General, igo ka gid. Ano pagbaligya mo sang kararuton mo kung hindi ka na pwede kagwa sa puluyan mo? Ang nagabaligya nga ang ilaginansya mo pag ibakal pagkaon, igo mo na siya unless ang gobyerno magatagbuling. Unless ang pila ka may mga kwarta, may ara man tagipusoon nga managtag pagkaon. Meanwhile, nga wala makagwa. Ang transportasyon, amo pa na. Ang transportasyon, sige guro Pero kung ikaw gabiyahe ka, kagula ka pasero, biyahe ka pa. Natural, hindi May mga distansya na nga daan. Perde na sila nga daan. Kaya hindi sila kagragada mo, kaya i-distansya, drop lang, perde na sila. Di kung ma-lockdown kag magbiyahe ka, pagbiyahe mo, sino masakay si mo kaya wala pasero? Di kung di pahimunong ka man sa banga. Amo na siya ang igo sang lockdown. May bintaha, may disbintaha. Pero, kung nakumpamangkuton nyo, mas maayon na lang ina. Antos ta jutay, pinitinsya ta jutay, buhi ta. Sang sa magritubado kita, buwas tamlag, untay na buhol mo, kainigo ka na sang kagaw. Ako upod ako dire. May pag-antos, yes, dapat gid. Pero, para sa kaayuhan sang tanan. Sana siling ko, ang mga maigo, natural, ang mga imol, mga pigado naton nga mga kauturan. Ang mga Remedyo General. Tiyan mo pa nang dapat tambalan sa aton gobyerno. Okay, malakdown kita. Ano nga bulig ang mahatag ta sa aton mga utod nga wala iya sang income kung hindi magwa sila puluyan. Amo nang dako nga question nga dapat sabton sa aton gobyerno probinsyal, nasyonal kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na pinuproduce ng ating tiyan. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong Estados Unidos amo ang may pinakadamo nga ginigo sini nga kagaw. Amo ni siya karon nga gilalantaw nila mamangkot sa World Health Organization niya ang Estados Unidos basi among bag-o mga epicenter sining kagaw. Hindi malayo suno sa report sang pangkalibutan nga pagtuon sa mga doktor kag sayantipiko. Perting igo sa Estados Unidos, Italy kag iban pa. Pero ang gidalantaw, rapid dasig nga pag-igo sa mga kagaw amo sa Estados Unidos. Pinsarabla, 42,000 kalabanan sinisela dito sa Estados Unidos. So, hindi kita magkakibot kung nga amay lockdown, ginalantaw sa gobyerno sa Pilipinas nga hindi magalin sa puluyan. Hindi lang kita dito sa Estados Unidos ginakadlukan nga basi mangin ikaduha bag-o nga lugar sa diin masyado kadasig ang paglaptas ang kagaw ining coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radyo Philippine Standard Time, La City Tres na Evergreen Herbal Capsule. Amo ning gamitan ninyo. Sining karon na kabudlay nga pamalatian kag kagaw. Ano ini ang Evergreen Herbal Capsule? Nagabulig tinlo, pabakod nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Dako ang mabulig sini para panubuon ang inyong blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, hyperacidity, creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, potassium, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa, dugangan niya. Amo ni nga nagasiling sila nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Sining karon nga panahon, purtigid na pamalatian, kinanglan tagid ang Evergreen Herbal
capsule. Aprobado sang Food and Drug Administration. Ining Evergreen Herbal Capsule, amo nagapabakod sa inyo lawas, batok sa pamalatian. Mabakal na ini sa tanan nga sangasang Sincer, Drugstore, Blanca Flor Drugstore Himamaylan, Bilyones Drugstore Hinigaran, Alice Drugstore sa Hinigaran. Action Radio Philippine Standard Time, la City 4 na. Standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato. Action Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.